Tinghua ni Iloilo City Lone District Congresswoman Jamjam Baronda nga makapangayo sang dugang nga pondo para sa mga drivers nga wala makabaton sang COVID Adjustment Measures Program grama sang Department of Labor and Employment. Ini matapos ang reklamo sang pila ka mga transport organization nga wala sila makabaton sang nasambit nga financial assistance nga nagabalor sang 5,000 pesos. Sa interview sa Radyo Bandera Iloilo kay Baronda, iyagin pahayag nga hindi ini makapromisa apang tinghuaan niya nga makapangita sang pondo sa DOLE agud maka-avail ang mga apektado sang pandemya. No sa natungdan ginapacheck pa niya sa kay Labor Secretary Silvestre Velio III apang nagpaalang-alang pa ini bangod ng positibo ini sa COVID-19 ang tiglokom. Dugang pa niya nagapangayo ini sang pasaylo sa mga drivers nga wala makabaton sang ayu. Ini si Kamanrang Paul Animas nagabandera sang matudtuon nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.